This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagdangat sa 2,998 ka mga pulis ang gid-deploy sang Police Regional Office 6 sa PRO6 kadungan sang Pista, Minantay. Sa nasambit nga numero 255 ang police personnel ang gid-deploy sa Aklan, 186 sa Antique, 547 sa Capiz, 87 sa Guimaras, 854 sa Iloilo Province, 714 sa Negros Occidental, 177 sa Bacolod City, kag 182 sa Iloilo City. Ining may katuyuan suno sa PRO6 nga mapabilin ang kalinong kakatawhay kadungan sa obserbasyon sang naasambit nga kahiwatan. Report nagikan sa Campo Delgado. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matudod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera